Sa Good Vibes, viral ang performance ng duha ka mga estudyante sa talent competition matapos mayara sang tumalanaw nga nadala sa ilang nga eksena kag gintapungol ang performer. Sa pensar niya nga matuod-tuod ang ilang nga acting. May report si Nico Delfin. Ining eksena sa production number sa mga senior high school students nga Sanday Francisco Miguel Gregorio kag Josel Flores sa Hacienda Carmen Got Talent Competition sa Barangay Granada sa Bacolod sang Sabado. Nagapakita ini sang OFW nga biktima sang pagpang-abuso sang iya nga amo. Panugod pa lang ini sang ila drama performance kag madamo na sa mga tumalanaw ilabi ng mga Iloy ang nangin emosyonal. Ako kaya katulog dito yan luha ko yan. Kaya nasa Mahigay na kanito tani nga amo to ba. Di ba yung amo mag-abroad kaya amo ni gali. Pati ka mo doon na gali doon na papati nga mo na. daw matulog na tungin Hinali na lang nga may isa sa mga audience ang wala makapugong sang madala sa eksena. Nagsaka sa stage kag gintapungol si Gregorio. Suno kay Gregorio, wala nila ginapaabot nga seryosohon sa mga tumalanaw ang ilang nga acting performance. Istorya pa ni Gregorio, makapila na nila ka beses ang ginimo ini sa iban pa nga talent competition. Dapat kuntani may isa pagid sila kanatala nga performance pero sa kakulba nagaduha-duha na sila nga mag-perform liwat. Wala mang kalma lang ko tapos ang nagpalapit sa ako nga ginaparak ako sumbag. Gano'n na lang ko dayon ang ako nga lingon nagkalma. Tapos nakibot na lang ko nga ngupod ko nga isa, nagsimbag ng siya. Mutong gipunggang ko na lang hindi na magdamo ang gamo. May tani kami, may talent kami tani sa Linay sa 19 sa Yaman. Pag kami niya kapon. May interest sa Linay, kilain na may tani. Kaso mo nang tabo nang hindi na namon paguliton. Di lang nga pagliwaton. Nga ho. Sa tani akong magtalent sa Linay, ako naman tutani patyon sa bahay. Di ba si Maray makuha naman? May madala naman? Masabaan mo na gani, pero may madala naman, hindi na lang. Madasig naman yung nagresponde mga tanod kag purok official. Sagod mapunggan ang paglabutanay sa mga performers. Kag sang tumalanaw, naging kilala kay Alan, nga isa ka obrero sa hacienda. Pero natapungulan si Alan sang grupo ni Gregorio sang makitang iya ginhimo. Ginpahayag ni Ronnie Ben Holovelo nga nagaserbe purok president nga nabilanggo nanay si Alan tungod sang kaso nga rape kag mahimo wala niya mapungga ng kaugalingon sang makita ang mga eksena sang pagpang-abuso nga ginlaragway sa mga performers sa talent competition. Ambal na istorya ko sa gapon nga sa pinsa ko niya pati ako sa akong pasinsa ko to simo to ya. Hindi na sa bilog ako nung kabuhi ko no dulman sa kuno mo kay do naluoy sa kuno kagi sa kastigos personal man mo kagi pas bang nasa nga nang rape sa lang promise sa akon sa hindi sa mo palapit hindi ko manggamo hindi ko mo palapit Wala kainom siya gali that time? why mo kuno sir inom Emosyon na gid nagdala siya. kay ko na kainom sa sir guro mawala gito siya kay very cool sa daan mo. Natala na nga magpangayo sang pasaylo si Alan sa mga performers. Pero ginpablatter na siya sa mga purok officials kag sa mga performers sa iya ginhimo. Wala na natapos na Nanday Gregorio ang ila performance na tungod sang insidente. Pero nagpauli sila dalang 1,000 ka pesos nga padya bilang first runner-up para sa pinasay nga performance nga ila ginpakita. Sa piyak sa ila gindangtan, nalipay man sila nga sa mata sang isa ka tumalanaw daw naging matuod-tuod ang ilang nga acting sa entablado. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.